Landing sa West Visayas State University Medical Center ang magkahagug mga pulis matapos mabungguan ang ilagay na maneho nga salakyan sang isa pa ka auto sa poblasyon Ilaya, Zaraga, Iloilo takna alas 9:05 sang gabi, Marso 9. Ang mga biktima ang ginkilala nga Sanday Police Staff Sergeant Aidal Jam Jahari, 31 anyos kag na-assign sa Regional Mobile Force Battalion kag residente sang Hibulo, Haniwa, Iloilo, kag si Patrolman Maylin Bermudez, 27 anyos, nga assign sa 1st Antique Mobile Force Battalion kag residente sang Sibalom, Antique. Ang nagamaneho naman sang auto nga nakabunggo ang ginkilala kay Rodolfo Hiralo, 47 anyos, kag residente sang San Enrique, Iloilo. Sa panaysayon ni Police Executive Master Sergeant Jeffrey Sirue, Chief Investigator sang Zaraga Municipal Police Station, sang malabot sang Radyo Bandera, Iloilo, naghalin ang duha ka pulis sa Santa Barbara kag magapadulong kung tani sa Dumangas sang sila ang ginbungguan sang auto nga ginamaneho ni Hiralo sa intersection sang amo mga barangay. Halin sila sa Dumangas, sa Santa Barbara nga area. Pakato sila sa Dumangas nga area, sang natabok sila sa intersection sa barangay Poblasyon Ilaya. Ang left side portion ang sa driver seat nga pertahan na bungguan sang sa pagkakasalakyan. Sa karon wala pa nakaistoryahan ang magtimbang nga bahin kung ano ang areglo sa natabo. Kag padayon naman ang investigasyon sang Zaraga Municipal Police Station. Kag ini si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.